Kabalo ka mo kung anong masakit. Hindi kay tungod nga single ka mo. Hindi kay tungod nga ginbayaan ka sang imo nga nobyo. Hindi kay tungod nga gintonto ka sang bana nimo. Hindi amo ina ang pinakamasakit. Ang pinakamasakit, ginsukot ka ni madam pero wala ka man utang. Pero antes kita mag-istoryahanay sang yaw-yawanay, sang utangay, manamyawanay kita. Mga taga-Kabankalan City may adlaw sa inyo. Tani, kamo naman ang sa mayo kayong kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw. Kapag nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Ato, nabalaan na ninyo kung anong pinakamasakit ang ginyaw-yaw ka sang madam nga wala ka man gali utang. Inaablang ara ka sa plaza. Namit gidang higop-higop nimo sang sabaw sang balot. Kaon sang bag o bakit nga mani tapos suyop-suyop sang Mountain Dew. Samtang ikaw nagapakabusog, ginyaw-yaw ka ni madam. Kaginhambalan ikaw nga buwisit ka, patay huya hasta subong wala mo ginbayada ng imo nga utang. Daw madunlan ka sang mani. Sa imo na balaan, wala ka gidya sang may ginutangan. Tanan na lang natingala. Kon nga kay gali, gingamit sang butigon ni mo nga miga ang imo nga ngalan para mangutang kay madam. Siya ang nagasto, ikaw ang nayaw-yawan. Tinong himuon mo sa sitwasyon nga ini, gani day, kung ready ka na, pongko plastar pamati, kay advice santa ka. Una nga advice para sa kay madam. Si madam nagpautang lang, daw baby nga bulag naghatag sang kwarta, wala man ang ginapamangkot kung sino ang mautang, kung tuod bala, kung pilang kinahanglan, kag kung kilala niya man. Naghatag lang siya sang kwarta nga man ba, perti man. Ikalon, para mabala ka daw damo man sa kwarta, wala hatag kwarta. Para sa kay madam, nga wala man ginutangan, tapos ikaw ginyaw-yawan, pwes day, huya, pesya. Ikaduha nga advice nga imo-imoon para sa imong miga nga butigon nga gingamit lang imo ngalan. Kag sigurado gid ako ginhimo-himoan ka pa istorya base kon gintagaan niya pakasang masakit para makautang siya. Ay madam pa utangan si amo ni. Kay nga naga masakit siya, so syempre nuya siya mangutang sa imo. Amogid na ang drama nga natabo na. Para sa iya, huya payment siya wala tuo para madudla sila. Hindi na nauso man nga pa-juice na lang. Ipaano ka na lang. Babayin na lang sila. Hindi nauso. Kabalo ka mo kung ano. Si Lord mabuot wala nagadumot. Gani subong pa lang. Dapali sila para magkaladudla sila. Gingamit ka lang nila.